Mas sobra 2 ka oras nga ginpaidalom sa yellow alert ang Visayas grid. Sa abiso sa National Grid Corporation of the Philippines, nag-umpisa ini alas 5 sa hapon, tubdob alas 7 kagabi, kagin kompromangan na lift ini 45 minutos makaligad sa alas 7 kagabi. Ining unang yellow alert nga giniiso sa National Grid Corporation of the Philippines subong nga tuig. Ginaiso ang yellow alert kung kulang ang operating margin agon malabot ang contingency requirement sang transmission grid. Sunod sa grid operator, ginpasaka ang alert kasunod sang forced outage sa TVI Unit 1 nga mayara sang kapasidad nga 169 megawatts kag PEDSA Unit 2 nga may kapasidad nga 83.7 megawatts. Ang TVI Unit 1 ang parte sang Therma Visayas Incorporated coal-fired power plant sa barangay Bato, Toledo City, Cebu sa Central Visayas. Sa piyagkabahin ng PEDSA Unit 2, ang inaman sang Panay Energy Development Corporation coal plant sa Iloilo City diri sa Western Visayas. Magluwas diri may pulo ng daan ka power plants nga naka-force outage sa mga Enero, 4 halin sang 2025, 3 halin sang 2024, 2 halin sang 2023, kag isa halin sang 2021. Dugang pa diri may 21 ka mga planta nga nag-ooperate sa ginpanabo nga kapasidad nga nagaresulta sa kabugusan nga 681.1 megawatts nga hindi available sa grid. Sa bahin naman sang more power, samtang naghilapit ang dinagyang activity subong kasimana, ginapasigurong augmentation sa control center tubtob sa pagresponde sa mga field. Suno kay Angel Tan, spokesperson sa more power, ginpasalig sini nga i-provide ang data sa mga konsumidor agad nga makapahanumdom sa pagkinot sang kuryente sa tion nga may yellow alert. We are going to provide data nga makabulig sa ating nga mga konsumidor kung ano sini ang pwede nila mahimo. Let's just say right now, times yellow alert status kita diri. So like buot silingon, makabulig-bulig man ini siya ang pagkinot ng kuryente sa ating mga konsumidor. Pero pag ginagyang like something nga daw more on events ni siya sa outside. So ang load nga invest niya sa households, kumbaga diri makadtuin siya sa mga areas man, kumbaga do balance ni siya. Unless ng abi mag-declare naman si ang NGCP for another yellow alert status, which is something na dapat nga bantayan man natin. Nabalian si Miss Angel Pichiliartan, ang spokesperson sang More Power.